Sa number 2, dugang nga 5 to 8 million liters a day nga supplies ng tubig ang sarang mapalapot sa mga konsumidor sa Bacolod City. May report si Nico Delfin. Makaligad sa masobra 3 ka bulan nga construction kag pipelaying project, posible nga matigayo na nga mapalabot sa mga konsumidor ang duga nga 5 to 8 million liters a day nga supplies ng tubig halin sa Bukal-Bukal Spring sa Barangay Alangilan sa Bacolod sa sininga Abril. Ginpahayag ni Councilor Vladimir Gonzales, pamuno sang Committee on Ways and Means sang Konseho, ginahulat na lamang sang management sang private water supplier ang pirmahanay sang kasugtanan upod sa Basiwa Prime Water agod ma-deliver ang dugang nga water supply sa pipelines sang water concessionaire. Within the month, target on naman Tapos for the meantime, ang mga water tank will just be starting tomorrow. Kung diin ang ilang line distribution from the reservoir in San Dionisio, I think we will be able to normalize the supply. Ginsiling pa ni Gonzales nga paagi sa dugang water supply, mahimo mapahagan-hagan ang kakulang sang tubig sa area sang Barangay Estefania, Villamonte kag Barangay Mandalagan. Magluwas sa spring water sa Alangilan, ginalauman ni Mayor Albi Benitez nga masugura na ang pipelaying project sang syudad para sa intake water pump and filtration system sa Matabang River. Ang infrastructure project ang sara makahatag sang dugang nga 20 million liters a day nga water supply. Ang next naman, ang ato sa Matabang River, ginaulat na lang mga filtration, and then nag-order naman sila sa last Monday sang additional pipe. So hopefully, ma-start naman ang pipe laying sa Matabang River. But hindi daw mauna niya ang spring water. Tuyo sang LGU nga magserbe bilang bulk water supplier agud gilayon nga masolusyonan ang problema sa kakulang sang tubig ilabi na karon nga tig-ilinit kag maka-generate pa sang dugang nga income. Bukas ba ng syudad para sa ginaplano nga joint venture agreement para sa water supply infrastructure project.